Mga steel hold nga barko nagumpisa na sa pagbiyahe padulong kagikan sa Buena Vista kag Jordan Wharf. Dugang nga mga barko ginalauman man sa mga masunod nga inadlaw. Sa dugang nga detalye makaupod naton si John Sala live sa Philippine Ports Authority. John? Kate, madamo na subong sang alternatibo nga sarang masakyan ang atag sa kapasahero. Halin kag padulong sa isla sang Guimaras kaangay na lang sang nagsugod biyahe sa nga Sabado kag kahapon nga MV Johan Green kag MV Johan Cruiser. Naanda na ni Manong Jerry nga magsakay sa sakayan sa sulod sang 50 ka tuig nga magpadulong sa Iloilo. Apisan nga na maguhan mas pabor ini sa mga steel-hulled vessel nga nagsugod na sa pagbiyahe sang weekend. Okay man na, mayugay hindi mainit. Comfortable man eh. Kapareho man ini sa sentimiento sang iban nga mga pasahero. Mas pabor man siguro kaya daw safe ang mga pasahero. Sang Sabado nagsugod ang biyahe sang MV Johan Green nga nagadungka sa Jordan Wharf. Samtang kahapon naman nagsugod ang biyahe sang MV Johan Cruiser nga padulong naman sa Buena Vista Wharf. Ari kita diri subong sa sulod sang barko nga Johan Cruiser nga nagabiyahe pa kadto sa banwa sang Buena Vista sa isla sang Guimaras. Kumpara sa mga pump boat, makita naton nga air condition diri sa sulod kag medyo komportable ang mga bangko nga ginapungkuan sang mga pasahero. Magluwas sa duwa ka barko, ginalauman man ang pag-abot sang duwa nga dugang pa. Hinihintay na lang po yung mga papers para magiging formal po para makapunta po dito. Sunod naman sa Philippine Ports Authority, mayara pagid sang isa ka shipping company nga nagpabutyag man nga magabiyahe sa Iloilo, Guimaras. Mabiyahe man diri sila, wala pa mabalaan kung diin sila madak basi dito man sa river o kung diri man. 50 pesos ang plete. Maluwas ka komportable, may TV kag wifi man. Sarang ini nga makakarga sang 300 ka mga pasahero. Kate, pahanumdum lang sa mga kapuso nga ang biyahe sa nga vessel halin sa banwa sang Jordan padulong diri sa syudad sang Iloilo ang magasugod alas 7 sa aga tubtob alas 9 sa gabi. Samtang ang biyahe naman sa halin diri sa syudad pakadto dito sa banwa sang Jordan amo magasugod alas 5 sang kaagahon tubtob alas 8 sa gabi. Samtang sa pihak naman sa banwa sang Buena Vista padulong diri sa syudad sang Iloilo ang magasugod alas 7:30 sang aga tubtob alas 8 sa gabi. Samtang ang biyahe naman halin diri sa syudad sang Iloilo padulong sa banwa sang Buena Vista amo ang magasugod alas 6 aga tubtob alas 7 sa gabi. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.